Sige, this time, panahon tayo na ikaw ligaya ko kagina panigang sa YouTube ay kung mabasanda yon. Pagkatapos ang ikaw ang ligaya ko, isunod nato na ning request nga tamasak. Yari na ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko. Ikaw ang ligaya ko, ginakanta sang Mabuhay Singers, kag naglingaw sa inyo sa sininga kagabihon. Diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. 24 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7. Diri sa ito na pagalagad. This time, isunod nato ng ambanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo tamasak. Laskas sang mga inagihan, banwasang barutak, kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag, ninurusang malutak. Ang banwasang barutak, sang timpo nga una, sakop sang dumanggas, bilang kabisira, diri nagapuyo,
mata nga duta, ginsakop sang malain nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan sang maitom nga dagta, agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ilagin hugtan. Galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong irong, sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan, nga mangin talanog liyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, ang kabayo nga si Tamasak, 28 minutos na nakaligad sa tagnang alas 7. Subong sa Bacolod Public Plaza sa Diato kay naga-ininggat na mga Christmas lights. Ginpasiga na ang Christmas lights sa Bacolod City Public Plaza. Mayang gabi, bumudan liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, inday dako kag tiyay Magit La Chica sa Alihis, Bacolod, subong man sa Primavera family sa panukoy. From Francisco Sinaon. Good evening, bumudan, pag-greet lang si Tatay Cap William, Nanay Nelia, bana kong si Sandro Tioy Ruming, kag Nong Cesar, kag booking sang Gimaras, nga pirmi nagapamati si mo. Request ko, babe, from Cora Ginsataw. Okay, sige. Ara na, makita nyo na sa Facebook Live, ang Facebook Live sang Bumbuharana kag iban pa. Basahan ko dugay-dugay ang dugang pa nga mga greetings kag subong man mga request. Yari na ang next song, pagkatapos ang Tamasak, ang ambanon ni Eddie Peregrina nga may tigulo, Bakas ng Lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawit, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay
baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Okay, bakas nang lumipas di ginpa sikat ni Eddie Peregrina sa iyang kapanahunan. Good evening, Bumbo Daniel from Lin Docto. Mayang gabi man, Lin Docto. Kampo nila Diyo Bumbo Dan, basi pwede mapatukar. Sige. Oy, paligudan ay preparar Bumbo Mike sang bulak nga namutan. Kay isunod naton ang bulak nga namutan. Kampo nila Diyo, sige, inalista ko na diri. Again, request ni Elmer Garde. Kagmayang gabi, Bumbudan, ginatamyo ko lang gali ang family Donasco. Zerodo at Tundukan, Agravante, Gador kag Eliquin. From Rini at Tundukan. Din pagid. Mayong gabi man sa kay Jumari Tipon Lamorino. Watching from Barangay Commonwealth, Quezon City. Okay. Mayang gabi, Bumbudan, watching from Calatrava, Negros Occidental, Untoy, Mahilom. Good evening, Bumbo. Good evening po. Request ko mauligid ako sa Antique. Live watching from Paliwan, Bugasong, Antique. Lini Matinong Beryong. Good evening, Bumbudan. Galantaw kami diri. From Annie Lee. Mayang gabi lang sa kay Annie Lee. Yari na ang ambanon nga may tigulo, bulak nga nahamutan. Halos nalibot ko'y ning kalibutan, sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo magpabutyag sang katuyuan, kung sarang
Madgid ang naga guyod. Kung hindi pagsundan ahat nga ma, niklod ba si magko, mitir sang tawag nga hiko. Daan kong nasayran ng mga lalaki, magpangaluyag damo sing diskarte. Makuha na gano'y gusto sa ba, dahil mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Lain ako inday nga pagkasultiro, nagtawo sa gugma-gugma nga sinsiro. Ako nagasikoy malaot nga, bisyo nagaintir, pinarpulong sang Ginoo. Kulat ka lang nunoy sang jutay nga tiun. Tunan ko paanay kag binagbinagon. Hisayran ko anay sa kauga, lingon kun may bahin, kaman sa tagi puso. Handa ako inday sa imo maghulat, dali na sang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sa san, upatanda sang kahutli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob bining banggi anay, bangod na makapoy man magkanta sing dugay. Ining ang manunungod nga gin. Okay, amo yan to mga kabayanan ang bahanon ni Virgilio Pirot Jr. ya may tigulo bulak nga namutaan. Sir Daniel, pa-request points of view. Do alang-alang siguro points of view kay do copyrighted guro ni. Do alang-alang din good evening Bumbo. Good evening from Barangay Alicante, Ibi Magaluna, Rims Milian. Good evening Bumbudan, naggalantaw kami subong from JR Carmona. Okay. Sige. Mayong gabi man sa ginatamyaw man dagali sa Gians, no, sa Mansilingan kag si Jaira Baloyo kag si Alaya Baluyo kanisal sa Raimundo Hermelinda Homes kag si Nono Liansing sa may Bangga Pilditi kag Julay sa may Bangga Pilditi man kag si Kas Asapatos kag si Skylark sa may Bangga Arca sa Mansilingan. Okay, kag subong man si Kaloy Inventor sa Regent Pearl kag si Patricia Diaz kag Diaz family na sa Oasis sa Mansilingan. Ang request ni Tutongski Kuring ni Nining. Okay. Sige, antes ang Kuring ni Nining kag may ari pagid kampo ni Ladyo, ari anay ang ambanon nga gin-request man kagina, mauli gid ako sa Antique. Sa marayot ga eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaumpra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiag nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique,
ay nahitlaw ng gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, maparong ng pagpalangka, nagapagbuhin kang kamingaw. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken kay nanay kag tatay. Pauligid ako sa antike, gincompose mga kabiyanan ni Dante Beryong sa ang antike. Pauligid ako sa antike. May gabi bumudan, okay, kag sa mga taga Asinda Birhen, Tris, siling ni Jomariti pon Lamorino. Asinda Birhen Tris, Talisay City, Negros Occidental. May gabi bumudan paliw greet kay Papa Cardo sa Barangay 16 Bacolod City kag Nanay Betty sa New Lucena, Iloilo nga pirmigid sila nagapamati sa bumbo ila binagid sa imo programa harana kada Domingo. Salamat gid nga madamo from Evelyn Silvela Manangkil. Salamat ba bumudan sa paginalig sa request ko from Elmer Garde
Good evening, Bumudan, watching live from Hacienda Josefa, Isabela. Tamyaw lang kay Rochelle Galas, kag Melchor Udo Galas sa Hacienda Sasyo, kag kay Vicencio Juanillo nga nagapamati gid kada Domingo. Request ko Iloilo Banwang Pinalanga. Ang nag-request Renato Tanyuan. Mayang gabi, Bumbudan, liog lang ko tamyaw kay mama ko si Porita Salis Bukatiha, kag sasawa ko nga si Krista Barbasa Bukatiha, kag sa amon mga bata si Natuto Ken, Chris Angel Kaifer Aries, kag si Inday Kia sang sitio Beranyo Barangay Lantad, Silay City. Ang tamyaw si Papa Angelo Chong Bukatiha. Salamat gid, Bumbudan. Request ko Tatang by Florante. Do lang alangid si Tatang. Kay copyrighted din na siya, Angelo Chong Bukatiha. Bumbudan, greet ko lang si Kulang JP Palma Molino, kag Vicente Villarreal sa Barangay Duldul, nga gapahugoy-hugoy gid pamati si imo from Lorely Ontal. Okay, sige, next song. Mga kabyanan, ang ambanon ni Berilio Perot nga may tigulo Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Diyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamutyang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod sa pagkamatuod, naakig ang lupog kay dili katindog. Kinuha ang gitara kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, kumabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam guta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, ang ambanon nga Kampo ni Ladyo nagadulong sa inyo sa oras 10 minutos sa nabilin, kay magadangan kita sa tag na nga alas 8. May lang nga pagpamati na sa kay Val Yanga, kag sa yapo nga si Precious Jean Yanga. Ang request ni Val, ikaw ligaya ko, pero na-play ko na ni Val. No, lain na lang. Lain na lang ang request. Mayo nga pagpamati mata sa kay Father Rimbert Rivera sa Southern Negros
southern part sa Negros Occidental. Ang nga request dandansoy. Si karon dugay-dugay pads ay play tani ang dandansoy. Mga gabi man sa kay Pedro Libuon, ang request niya is tambay. Ang buta iya ka sinuning standby. Itanong-talan na karon kung hindi copyrighted ari pagid si Prudencio Solis linya maayong gabi iya bumbudan pa request ako ayoko nang makita kang lumuha by Bing Rodrigo. I-try taning Bing Rodrigo kaysa nagligad do na play naton daw ay man daw hindi man copyrighted daw ay mangin stop sang Facebook live. Mauli ako sa Bacolod siling ni Sherwin Marco, siling ni Pedro Libon siya mauli man ako si Iloilo sa Dueñas. Patamyaw bumbudan sa akon ginikanan si Joseph Cabana kag Virgilina Cabana kag pa-request ako ambanon nga saduyan sang paghigugma. Ipapangita ko na karon ang saduyan sang paghigugma. From Jovi Cabana. Watching from Tanay Rizal Province, Region 4A. Okay, sige. Kada mo pakita sa ginog pabati sa inyo nga mga ambanon, mga matahom nga mga ambanon pangharana. Pero balikan lang naton pagaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod. Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Good evening Bumbudan, pwede ka request mabugnaw ang lasang kag patamayo kay Ma'am Pinky sang kayumit. Wala absent sa Bumbo Harana from Joey Perales. Mayang gabi Bumbudan, patamayo lang sa family Espinosa at Makahilo sa San Enrique. Madamag nga salamat watching from San Pedro, Laguna. Nile Ruiz so Nipsey Espinosa, ginsuli niya lang. Good evening man sa kay Susit Saron. Good evening Bumbudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores family, Roland, Pamela, Lobert, Nelson, Evelyn, Jufel, kag Jason from Joseph Pacifico. Mayang gabi Bumbudan, watching from Alicante, Ibe Magalona, Rims Milian. Good evening Bumbudan, pakigreet kay Papa Mundo Inciso kag nang Papa Mundo Inciso kag nagpa-request maging sino ka man, Marlene Inciso. Okay, ang maging sino ka man daw malang-alang na kay copyrighted. Mayang gabi man sa kay Mafi Senoro. Good evening, watching live from Cadiz City. Greet ko lang Lubaton family sa bilog Negros, salamat gid. Conrado Lubaton ang nagapanamyaw. Michael Sembrano, sinya, good evening Bumbudan, request ko aking bituin o ilaw, listening from La Carlota City. Thank you from Michael Sembrano. Mayang gabi Bumbudan, patamiyo sa akon bana kag akon ugangan nagapamati di subong kag liw patukar sang kuring dinining. Salamat gid Bumbudan ang nagapanamyaw ninfa regulasyon sa Laguna. Okay. Bumbo Dan, greet ko lang, nagapamati watching live sa Barangay Duldul, Valladolid sila ni JP Nolan Ontal kag Norman Ontal kag Vicente Itik Villarreal. Kag request lang kami kanta Bumbo Dan nga Eclipse by Pirot. Wow, grabe. Eclipse from Lorely Ontal. Bumbo Dan, tamyaw lang sa maninoy ko Vivincio Wanilio kay dali na lang Paskwa. From Renato Tanyuan, galing kay ang mga iyado kuno ginatagaan subong ang mga iyado kuno nagapamaskwa subong. Good evening Bumbudan, request ko sa Pangpang sang Gugma. Kuan ni siya ning ako ang namunit. Madilin Palanog. Rini Palanog, Zone 1 Pulupandan. Ni toblit ni mayong gabi Bumbudan, liog lang ko greet kay Mama Maria Fili Ispuerta Kimba kag kay Papa Muroy. Request lang ko dandansoy ukon ko ring ninining. From ne, toblit ne.
Anthony Bugot, siya good evening Bumudan watching from Manila City. Shout out kay Papa Eliseo kag Lunali Bugot ga pamatigid sa sila permi. Say mo shout out man sa lugar namon dra sa Asyenda Naga Barangay Bagtik Silay City from Anthony Bugot. Mayang gabi Bumudan o mayang gabi man Junjun Labrador. This time ang ambano ni Cesar Barreta nga may tiulo Babe. Sang una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kag ako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalintan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang kong mamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapapagabag ko, o besan o mupailimahimo. Hinaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang gumamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali
mga kabutigan. O bebsan o kapamagabako, o bebsan o mupa ini mahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe. Gagin na compose kagin na kanta ni Cesar Barreta. Now, nagdulong sa inyo sa oras 21 minutos sa nakaligan sa tag ng alas 8. Padayon ka mga nagapamati. Diri sa palatuntunan, Bumbo Harana kagya iban pa. Kantuan ko naman abi ang aton nga mga YouTuber. Aton nga YouTube channel. Mayong gabi, Bumbudan na pwede ka request. It's hard to forget. Ang nag-request si Gloria Villanueva. Bumbudan, request ko pangabuhi sa uma. Pangabuhi sa uma. Tanong talang kung mahingagaw pa din natin kay may kuha na lang kita, may mga 37 minutes na lang nabilin sa ato nga pangalagad. Din pagid. Jed Montaño no nag-request ang pangabuhi sa uma. Kaginatamyan niya ko no si Lola niya Nita nga nagapamatigid subong. Hi Bumbudan, pa-request na lang may usahay ni Dulce, damogid nga salamat from Prudencio Soles. Bumbudan, damogid nga di pamati sa imo programa rana sa kada Domingo, mayong gabi. Subong man, ang nagapanamyaw si Prudencio Soles. Bumbudan si Jed Montaño rather. Bumbudan may gabi liwat sa imoliog kubi liwat gilit sa kay tatay ko si Armando Baygar sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Nagapanamyaw Leo Baygar. Okay, sige. So this time mga kabyanan, balikan naton ang aton nga sa aton nga Facebook live. No, good evening Kabumbo from Gingging VS. Mga gabi Bumbo Daniel, monitor kami from Isusa Heights, Estefania. Liug Tamyaw Diana Villanueva from Manjo Arnejo. Okay, sige. May arap paglito gina request iyaga po ni Virilio Pirot ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. Mabuot nga kuring kalipay ninining, happy sila sa bidingin. Sampi sa kaadlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sinin. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza, dito man sinining, kay
Okay, story nga may happy ending ang story ni Nining kag sang iya nga kuring. 27 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa palatuntunan ang palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Okay. Sige. Ang iban pa naton nga mga talamyawon karon dugay-dugay. Balikan naton. May ari pa request Dandansoy. Dahil kay request man ni Father Rivera, no? Giginang Dandansoy. Kaya may isa pa gid nga nag-request man sang Dandansoy. Ay hindi pang patulog sa mga kabataan. Pero hindi kita magtulog kung samtang nagkapamatig mo dira. Ara pa kamo ay pamang kamo ginatuyo or ginatuyo na pero ginapunggan lang ang katuyo. This time, tanaw nato nabi kung ano kabakod ang inyong katuyo. nga hindi gamon nga parang testingan tabi kun hasta sano ginabi nga nagamurarat ang inyong mata. Kahit bisan ginatuyo hindi magtulog mo. No? Kaya kuya way kuya gatulog oh. Uy may nagsiling kun nga ako no nga duha ang mata kay kun natuyo kuno ang isa lang anay ka matang patulugon naman ako. Ang isang gabugtaw pagkatapos bulos-bulos lang kuno. Pwede na siya nga bulos-bulos lang patulog ang mata. Sige. Oy, by the way mga kabyanan, ang Department of Health nagpagwa sa ilang report nga ang nausik ba lang bakuna sa COVID-19 kay balo kamo kun pila ka dosage. 44 million dosages sa bakuna ang nausik. Wala magamit kaya nagka-expire. Ti ang 44 million doses lang na. Ti ang isa ka dose ka tagpila. Kung tagpiso lang ang isa ka dose, buti nga nun 44 million. Pero hindi. Kamahal sang isa ka dose sang bakuna na usik. Ayo. Way kaso bisan na usik kang 44 million dosages sa bakuna importante, ang supplier nakakwarta. Kagang nagtigpatigayon, nagkakomisyon. Amo na lang importante na. By the way, may pila ka mga nagareklamo nga ang Christmas lights kuno sa Bacolod Public Plaza, puti tanan. Siya kaputi man tanan sa Christmas lights. Ati okay lang na. Ang importante may nagigpatigpat. Ano tanabi karon kay ang political color sa Bacolod Subong puti. Kundi puti naman. Kung sa nagligad to pula, pula ang political colors, kundi pula man ang Christmas light. Amo gina. Importante may nagigpat kag sana ang plaza Subong. Puti man na o kun blue, kun green, o kun pula man na dra. Importante may gasiga nga Christmas lights. Sige. 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Diri sa ato na pangalagad sa platuntunan Bumbo Harana kag iban payari na ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. Ako sa payaw Ugani kung ikaw hilawon Ang payaw di mo lang nantawon Dandansoy kung imo apaso Bisan magparo Ugali kung ikaw uhabon Sa dalan magbubun-bubun
asawa mo ako. Dandansoy, bayan ka ikaw. Pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlaw mo. Ang bayaw di mo lang lantaw mo. Dandansoy. Okay, bayaan ta ikaw kay mapuli sa payaw. 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 8 sa gabi. Ang sunod naton gigapabati nga ambanon, ang ambanon Bumbumay, may tigulo nga Iloilo, Banwang Pinalangga. Amo na iya. Amo na iya. Okay, sige. May ara pa request nga di pa gito. Mabugnaw ang lasang kag istambay. Oh, si tanawon tala na karon ha. Request ko Sir Dan Baliling, Sulinap Jason. Good evening man sa kay Janice Buhiya Laneres. Okay. Ang eclipse karon padugay-dugay kay way padri may arapan na una, no? Lorely Ontal. No, gi-request ko na ni Itik Vicente Villarreal, pero do lang alang pa kay damo pa ang nakauna sa eclipse. Good evening kumubudan, ma-request man ko dalawi daw. Salamat from Dayin Alabe di Ases. Okay. Sa aton yang YouTube channel, tanaw naton abi. Ang Bumbodan na may gabi request tani The Way It Used to Be. Jordan Ilgario. Ang The Way It Used to Be, copyrighted man na siya, Jordan. Hindi nato ma-play kay utdon ina siya sa ang Facebook Live. No, ang The Way It Used to Be. Ara na ang Iloilo, Banwang Pinalangga, si Yabi pamatian naton. Dalila sa doong naluyang ko pagapuyan. Diyak man umulawan, indigit matutunan. Madamo nga tinuig na siya ang naligaran. Daw na kung iyo madumduman. Bangod langgit, sanggog makatungod sang katahon. Ikaw ang nabot at na may upot mga likod. Hindi kagit malimtan kung ikaw ang makitaan. Puno ka sang madamong nga handumanan. Saliin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman. Oh, Iloilo, Banwang Pinalangga. Sadiin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako matutuman?
palad mo, imo ako pulmoon. Iloilo, banwang tinalangga, sabihin mo ako pagadalon. Doon sang mga damo, dughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako magumduman? Oh, Iloilo, banwang tinalangga, sabihin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako mabatian? Oh, saan mo ako mabaligtan? Oh, Iloilo, banwa ko, nahabot Iloilo banwang pinalangga gin compose ni kagin pasikat sang bandang tunog amakan sa Iloilo. No, Iloilo banwang pinalangga. 39 minutos ang nakaligid sa tagnang alas 8. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig Pabalik na mga kabyanan sa tunang pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuharana kag iban pa. 7 minutos na lang ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 9. Bumudan may gabi request ni okay, good evening nga bumudan patamyaw sang kag pa-request sang Turagsoy. Si Jordan Elgario. Tangan-tani karon pero ari anay ang ambanon nga hindi ko nagisiguro ma-play ang iban pa nga mga request kay daw daw kulangon kita sa oras. Pero ari anay ang ambanon nga may tigulo mabugnaw ang lasang. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili ikita. Ang dahon sa kahoy kun sa hangin hoy kun daw sa makatahon. Sa imong pahiyon gihangat kong langit ug nagpakiluoy nga maaunta ang gugma mo ikaw. Ang akong kakapus kung imong gawaton isaan ko inday. Ako kang ipayos pagkahabog inday sa imong gipuy-an. Daw sama sa langit nga nanganaw ka na. Dili ko makaput ang imong kaanyang kana ulang inday. Bukon ko ng ulan mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahungod sa hangit kalamig sa tubig. Kung mahimo inday dapiton ko ikaw kalanggaman inday. Kanino mo awit mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahungod sa hangit kalamig sa tubig. Kung mahimo inday dapiton
Mabugnaw ang lasang. Mabugnaw gin man ang lasang mo. kung magpatuga-tuga kaya tulog sa lasang. Kaya wala ka sang habol nga madamol-damol, makisil ang kuan mo taong. Makisil ang mga kuan nga tingkoy. Sa katugnawon, mabugnaw ang lasang, no? So, sa katugnawon, amo na gani siling nila mo, grabe. Katugnaw gid man kuno bumbo Mike sa lasang. Ang sa inyo to gani tugnaw man gani no sa konsepsyon mo no. O sa ilan ni Zaldi bugnaw man siya. Siya sa katugnawon niya sang dito sa amon sa lasang ga kisil imo nga ting mo. Matingkoy. Ayo. Ari ang katapusan nga ambanon iya gyapon ni Berilio Pirot. Ang ambanon nga ako ang namunit. Sa pangpang sanggugman eh. Sige abe, Berilio. Berilio. Ara na. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Parutugin sakyan sang subri nga rusa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang subri nga rusa parutugin sakyan. Ang papel nga puti akong linayagan. Kamot ko kag lapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Tuwag na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Tuwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Tuwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Okay, pang katapusan nga banon ako ang namunit ni Virgilio Pirot. Mayang gabi lang na sa kay Aming Gonzales Timbrevilla. Uy, may-ari pa galibaw dito tayong kulang nalipatan ang ginapatamyaw sa akon nga abyan. Okay.
Bumbudan, good evening, Liog Kutamyaw sa akon, kaingod sa Kaliling, Kawayan, si Ben Alfuerto, si Nunoy kag Lani Parulanan, kapamatigid, no? Kag Ma'am Mildred Hilardi sang Bakyas Masilingan. Nagapanamyaw, si Sir Leo Seralbo. Ginakulabo sa kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan, Bumbuharana kag iban pa. Danay kita buwas upod sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. At sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,